Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, ang isa sa mga malig-on nga pamatuod nga matuod ang reliyon ukon iglesia, amo nga yara diri ang pagdumala nga halin sa Ginoong Dios. Mahimo nga indi ini mabaton sang iban, apang sa paghinun-anon nga aton himuon sa tion nga ini, tugutin ninyo nga isaysay namon ang mga pulong sang Ginoong Dios nga nasulat sa Biblia nga pamatuod sa ginahambal namon nga ini. Umpisahan na naton ang pagtuon. Hibaloon naton halin sa pagtudlo sa mga balaan nga kasulatan. Nga importante nga mayara nga kaangtanan ang tawo sa pagdumala sang matuod nga iglesia. Diri sa unang 1:1-3 amo ini ang aton mabasa. Yadtong amon nakita kag nabatian, ginaasoy namon sa inyo man. Agud nga kamuman, may pagpakigambit sa amon, kag ang aton pagpakigambit upod sa amay, kag sa iya anak nga si Hesukristo. Ang nagahambal sa sitas nga ini, amo si Apostol Juan. Sino bala si Apostol Juan? Isa siya sa mga apostol sang Ginoong Hesukristo, nga may kinamatarong bilang sinugo ukon pinadala sang Ginoong Dios, kag kaupod man siya sa mga nagadumala sa Iglesia ni Cristo sadto nga unang siglo. Ano ang isa sa mga kabubuton sang Ginoong Dios nga ginatudlo ni Apostol Juan? Bilang isa sa mga nagadumala sa Iglesia ni Cristo sadtong unang nga siglo, suno sa iya, kinahanglan anay, nga mayara sang pagpakigambit ukon kaangtanan sa ila ang tawo, agud maangot man ang tawo, sa Ginoong Dios kag sa Ginoong Hesukristo. Ang doktrina nga ini, hindi namon invento kag himo-himo o kun huna-huna lang sang bisan sino sa iglesia, kundi maathag nga doktrina ini nga nasulat sa Biblia. Kung sayuron, doktrina o kun sugo ini sang aton Ginoong Dios, nga ang tawo dapat maangot anay sa pagdumala sa matuod nga iglesia para maangot man siya sa Ginoong Dios kag sa Ginoong Hesukristo. Nga paagi sa pagdumala sa matuod nga iglesia, maangot ang tawo sa Ginoong Dios kag sa Ginoong Hesukristo. Ano bala ang ginsalig sa mga sinugo ukon pinadala sang aton Ginoong Dios? Sa ikaduang Korinto 5:18-20 amo sini ang aton nga mabasa. Apang ang tanan nga butang halin sa Dios, nga nagpasag-uli sa amon sa iyak kaugalingon, paagi sa Kristo, kag naghatag sa amon sang ministeryo sa pagpasag-uli. Nga ang Dios paagi sa Kristo, nagapasag-uli sang kalibutan sa iya kaugalingon, kag wala ginaisip ang ila mga paglapas, kag gintugyan niya sa aton ang mensahe sang pagpasag-uli. Gani, nagabalita kami bilang mga pinadala ni Kristo, kag paagi sa amon, nagapangabay ang Dios sa inyo nga magbalik na kamo sa iya. Ang nagahambal diri amo si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nga nagdumala sadto sa iglesia sa lugar naman sang mga hintil. Ano ang ginatudlo sang Ginoong Dios nga gintudlo man ni Apostol Pablo? Suno sa iya, sa ila ginhatag ang ministeryo sa pagpasag-uli, kag gintugyan man sa ila ang mensahe ukon pulong sang pagpasag-uli. Ano ang ginatumod nga sa ila ginhatag ang ministeryo sa pagpasag-uli? Ginsalig sa ila ang pagdumala sa iglesia. Ano naman ang ginatumod nga gintugyan man sa ila ang mensahe ukon pulong sang pagpasag-uli? Ginsalig man sa ila ang katungod nga magtudlo sa tawo sang mga pulong sang aton Ginoong Dios ukon ebanghelyo. Kung sayuron, sa mga sinugo ukon pinadala kag sa pagdumala lamang sang matuod nga iglesia, ang may katungod nga magtudlo sa tawo sang mga pulong sang Ginoong Dios kag dumalahan ang pagpasag-uli sang tawo sa Ginoong Dios. Nga kinahanglan pa nga dumalahan kag tudluan ang tawo nga magpasag-uli sa Ginoong Dios. Ano bala ang natabo sa relasyon ukon
kaangtanan sang tawo kag sa Ginoong Dios. Ang sabat amo sini pahayag ni Apostol Pablo diri sa Colosas sa 1:21. Kag kamo nga sangtion nga nagligad nahamulag kag kaaway sa inyo panghuna-huna nga nagabuhat sing malaot. Ano bala ang natabo sa relasyon o kon kaangtanan sang tawo kag sa Ginoong Dios? Suno kay Apostol Pablo, sang ang tawo nagbuhat sang malaot o kon nakasala, nahamulag kag ang masakit pa, ginkabig pa siya nga kaaway sang Ginoong Dios. Ano bala ang natalana sa tawo nga nanging kaaway sang Ginoong Dios bangod sa sala? Pamatiin ninyo nakasulat diri naman sa Hebreo sa 10:27. Kundi ang makahaladlok nga paghulat sang paghukom, kag kasingkal sang kalayo nga magalamon sang mga kasumpong. Suno sa Biblia, lamunon sang kalayo sa adlaw sang paghukom, ang mga kaaway ukon kasumpong sang Ginoong Dios. Ano ang buot silingon sini? Hindi maluwas ang tawo. Naging kabig sang Ginoong Dios nga kaaway bangod sang sala. Ano ang kinahanglan para ang tawo hindi masilutan sa adlaw sang paghukom? Kinahanglan nga mahukas ang tawo sa kahimtangan nga kaaway sang Ginoong Dios. Kung sayuron, agud hindi madangat ang tawo sa kalaglagan nga hindi maluwas sa adlaw sang paghukom, kinahanglan ang sinugo ukon pinadala kag ang pagdumala sa matuod nga iglesia bangod suno sa aton natun-an nga sa ila ginsalig ang mga pulong kag ministeryo sang pagpasag-uli. Gani dako gid ang mahimo sang pagdumala sa matuod nga iglesia sa kaluwasan sang tawo. Kun hambalon sang tawo nga, ako na lang mismo sa akon kaugalingon ang magpasag-uli sa Ginoong Dios, nga kinahanglan ko pa nga maagi sa ginahambal ninyo nga pagdumala. Hindi bala mahimo sang tawo nga sa kaugalingon niya ang magpasag-uli sa Ginoong Dios? Ano ang ginapatod sang Ginoong Dios nga ang tawo magpamilit, magtawag kag mag-alagad sa iya samtang yara pa siya sa kahimtangan nga hamulag kag kaaway sa Ginoong Dios? Amo sini ang aton mabasa diri sa Hulubaton sa 1:28. Niyan tawgon nila ako apang hindi ako magsabat. Pangitao nila ako sing makugi apang hindi nila ako makita. Masanag nga suno sa aton Ginoong Dios, tawgon nila ako apang hindi ako magsabat. Pangitaon nila ako sing makugi apang hindi nila ako makita. Sa sining kahimtangan sang tawo, ano ang iya nga kinahanglan? Kinahanglan maangot anay siya sa pagdumala sang matuod nga iglesia, nga ginsaligan sang mga pulong sang Ginoong Dios para ang tawo magpasag-uli sa Ginoong Dios. Napamatud-an na bala sa mga hitabo sadto nga wala sing kapuslanan ang mga pag-alagad, sing mga hamulag kag wala kaangtanan sa pagdumala sa matuod nga iglesia? Diri sa binuhatan sa 10:1-2 amo sini ang aton mabasa. May isa katawo sa Cesarea nga ginahingalanan kay Cornelio, isa ka kapitan sang mga soldadong nga Romanhon sa batalyon nga ginatawag ang Batalyon Italiano. Mainampuon siya nga tawo. Siya kag ang iya bugos nga panimalay nagasimba sa Dios. Dako gid ang iya nahimo sa pagbulig sa mga imol nga mga Hudyo kag permigid siya nagapangamuyo sa Dios. Ang ginapatuhuyan sa mga bersikulo nga aton nabasa amo si Cornelio, nga isa ka kapitan sang mga soldado nga Romanhon sa batalyon nga ginatawag ang Batalyon Italiano. Ano ang kinaiya ni Cornelio kag sang iya panimalay? Sila mainampuon kag ang iya bugos nga panimalay nagasimba sa Dios. Ano pa ang kinaiya sang iya nga panimalay? Nagabulig sila sa mga imol nga mga Hudyo, kag pirmigid siya nagapangamuyo sa Dios. Makita naton nga reliyoso gid ang panimalay ni Cornelio. Apang
ginbato na bala sang Dios ining maayo nga binuhatan ni Cornelio kag sang iya panimalay? Ipadayon nato ng pagbasa sa binuhatan sa Gis sa 3:5. Nakita niya sa mga palananawon sing maathag sa mga ikasyam nga takna sang adlaw ang manugtunda sang Dios nga nagasulod pakadto sa iya kag nagsiling sa iya, Cornelio, kag siya nga nagahimutad sa iya mga mata sa iya kag nakulbaan, nagsiling, ano bala Ginoo? Kag nagsiling siya sa iya, ang imo mga pangamuyo kag mga panglimos nagdangat nga handumanan sa atubangan sang Dios. Kag karon magpadala sing mga tawo sa Jope kag ipakuha si Simon nga ginhayuan si Pedro. Ginbato na bala sang Dios ining mga buhat ni Cornelio? Suno sa anghel sang Dios, ang ginhimo ni Cornelio nangin isa lamang kahandumanan sa atubangan sang Ginoong Dios. Bangod sini, ano ang ginpahimo sang anghel kay Cornelio? Ginsugo siya sang anghel nga magpadala sing mga tawo sa Jope kag ipakuha o ipatawag si Apostol Pedro. Basi ipamangkot ninyo mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw nga akinahanglan pa ipatawag si Apostol Pedro. Hindi pa bala bastante ang maayo nga binuhatan ni Cornelio kag sang iya panimalay agod batunon na sila sang Dios sa ila ginahimo nga pag-alagad? Pamatian ninyo, amo sini ang aton mabasa. Ipadayon naton sa binuhatan sa Gis 21:22. Kag si Pedro nagpanaog sa mga tawo kag nagsiling, ako ang inyo ginapangita, ano bala ang kapangdanan nga yari kamo? Kag nagsiling sila, si Cornelio nga kapitan, tawo nga matarong kag mahinadlokon sa Dios, kag maayo sing kadungganan sa bug-os nga pungsod sang mga Hudyo, gintudloan paagi sa balaan nga manugtunda sa pagpakadto sa imo sa iya balay, kag sa pagpamati sing mga pulong sa imo. Ano ang aton dapat matalupangdan sa sitas nga aton ginbasa? Nga akinahanglan pa nga ipatawag si Apostol Pedro. Ginapangita kag ginpatawag si Apostol Pedro agud tudloan kag makabati sang pulong sang Dios si Cornelio kag ang iya panimalay. Bangod kay si Apostol Pedro sadto kaupod sa nagadumala sang pulong kag ministeryo sang pag-uliay. Busa, diri ginapamatud-an sa aton sang Biblia nga ang pagdumala sa sulod sang iglesia may dako nga kaangtanan sa ministeryo sang pagpasag-uli agud nga ang pag-alagad sa tawo batunon sang Ginoong Dios. Mga pinalangga namon nga mga abyan, ang tawo hindi makapagsag-uli sa iya lang nga kaugalingon sa Dios, nga wala anay nagaagi sa sugo kag sa pagdumala nga gikan sa Ginoong Dios. Ano pa ang dugang nga pamatuod sini? Ano ang natabo sang nabatian na ni Cornelio kag sang iya panimalay ang mga pulong sang Dios nga ginatudlo sa ila ni Apostol Pedro? Sa binuhatan sa Gis sa 33 kag 44 amo sini ang aton mabasa. Gani sa gilayon, ginpakadtuan ko ikaw, kag maayo ang imo ginhimo, nga nagkari ka. Busa karon, yari kami tanan sa atubangan sang Dios, sa pagpamati sang tanan, nga ginsugo sang Ginoo sa imo. Sang nagahambal pa si Pedro sini, ang Espiritu Santo nahulog sa ila tanan, nga nagpamati sang pulong. Ano ang natabo sang nabatian na ni Cornelio kag sang iya panimalay? Ang mga pulong sang Dios nga gintudlo sa ila ni Apostol Pedro nga ila naman ini gintuuhan. Suno sa aton ginbasa, ang Espiritu Santo nahulog sa ila tanan nga nagpamati sang pulong. Ano ang kasunod nga gimbuhat sa ila? Suno sa binuhatan sa Gis 48, kag nagsugo siya nga bautismuhan sila sa ngalan ni Hesukristo. Sang sila na bautismuhan na, sa diin sila nakaupod. Suno, sa unang Korinto 12:13, nakaupod na sila sa isa kalawas, nga ang lawas
amo ang iglesia suno sa Colosas 1:18. Ano ang katumbas ini? Didto pa lang sila ginakabig sang Dios nga takos kag ginbaton ang ila pag-alagad. Ano ang buot silingon? Kun ang balaan nga espiritu mabaton gikan sa pagwali sang mga sinugo kasubong sang mga apostol. Amo sini nga aton mabasa diri sa Efeso sa 1:13-14. Kag kamuman nanging katawhan sang Dios, sang nabatian ninyo ang matuod nga pulong sang kamatuuran, ang maayong balita nga nagdala sa inyo sing kaluwasan. Nagtuo kamo kay Kristo, kag ginpat-inan kamo sang Dios, nga mangin iya paagi sa paghatag sa inyo sang Espiritu Santo nga iya ginsaad. Ang Espiritu, amo ang kalig-unan nga mabato naton ang ginsaad sang Dios sa iya mga katawhan, kag nagapasalig ini sa aton nga ang Dios magahatag sang bug-os nga kahilwayan sa tanan nga nangin iya. Dayawon ta kag pasidunggan siya. Ano ang buot silingon kun ang balaan nga espiritu nabaton gikan sa pagwali sang mga sinugo kasubong sang mga apostoles? Suno sa aton ginbasa, ang espiritu amo ang kalig-unan nga mabato naton ang ginsaad sang Dios sa iya mga katawhan. Busa nanging katawhan na sang Dios, kag may saad nga kaluwasan. Amo ina ang ginbato ni Cornelio, kag sang iya panimalay kasubong sang mga kaupod pa niya pagkatapos nga mamati sa mga pulong sang Dios gikan kay Apostol Pedro nga ila gintuuhan. Gani dapat gid nga siguraduhon sang tawo nga nakaangot siya sa tulugyanan sang pulong sang Dios kag sa ministeryo sang pag-uliay nga amo ang sugo kag ang pagdumala sang iglesia. Tandaan naton mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw nga ang pagdumala may importante gid nga papel sa kaluwasan sang tawo. Base kun ipamangkot pa naton ini sa aton panahon subong, mayara pa bala nga sugo kag pagdumala nga gikan sa Dios nga amuman ang nagadumala sang pulong kag ministeryo sang pagpasag-uli. Agod ang mga tawo makapasag-uli sa Dios kag magin pinili sang Dios. May ara, amo ini ang sabat sang balaan nga kasulatan diri sa bugna sa 7:2-3. Kag nakita ko ang isa pa ka anghel nga nagakayab halin sa sidlangan nga may selyo sang Dios nga buhi. Gintawag niya sa mabaskog nga tingog ang apat ka mga anghel nga ginhatagan sang Dios singgahom sa paghalit sang duta kag sang dagat. Ang anghel nagsiling, indi paghaliti ang duta, ukon ang dagat, ukon ang mga kahoy, tubtob nga mamarkahan namon sang selyo ang mga agtang sang mga alagad sang aton Dios. Ang nabasa naton isa sa mga madamo nga mga tagna nga amon ginatudlo sa madamo na nga beses sa nagkalain-laing nga mga programa sang Iglesia ni Cristo kag amon na pamatud-an. Nagapatuhoy ini sa pagpadala sang Dios sa sugo sa sining mga ulihing adlaw nga ang katumanan amo si Utod Felix Y. Manalo. Paano ginapakilala sa Biblia ang sugo nga ginapatuhuyan? Suno sa aton ginbasa, kag nakita ko ang isa pa ka anghel nga nagakayab halin sa sidlangan nga may selyo sang Dios nga buhi. May gintugyanan ang Dios nga magaselyo o magatatak sa iya mga pinili para magaalagad sa iya. Ang mga ginselyohan ukon gintatakan lang sang sugo kag sang pagdumala sa iglesia ang ginakabig nga mga alagad sang Dios. Gani may dako nga kaangtanan sa kaluwasan sang tawo. Sa aton panahon karon ang sugo kag ang pagdumala nga gingbutang sang Dios. Nagaisahanon lang bala ang sugo sa pagtuman sa sina nga hilikoton? Indi. Bangod suno sa aton ginbasa, tubtob nga mamarkahan namon sang selyo ang mga agtang sang mga alagad
sang aton Dios. May kaupod ang sugo sa buluhaton nga ini. Ang mga natudloan sang sugo, nangin mga katawhan sang Dios, sila ang mga napatinan sang Espiritu Santo nga ginsaaran sang kaluwasan. Nga initanan natabo sa Iglesia ni Cristo. Ang nagsugod sini nga buluhaton, amo si Utod Felix Y. Manalo, ang sugo sang Dios sa mga ulihing adlaw. Matapos ginpapahuway sang Dios ang sugo, ginbutang niya si Utod Eranio G. Manalo para dumalahan ang iglesia. Kagdayon, ginpili sang Dios si Utod Eduardo V. Manalo nga karon amo ang pagdumalang pangkabug-usan sang iglesia ni Cristo. Sa pila pa lang katuig sang pagdumala sang Utod Eduardo V. Manalo, maathag naton nga nakita ang pag-upod kag pagtuytoy sang Ginoong Dios paagi sa dalagko nga mga kadalagan nga iya ginbugay sa bug-os nga iglesia. Paagi sa gugma sang pagdumala sa iglesia ni Cristo, padayon ang buluhaton sang pagpalapnag sang pulong sang Dios, kag padayon ang pagdumala sa ministeryo sang pag-uliay sa mga tao sa aton Ginoong Dios. Nga sa subong, nakalapnag na ang iglesia ni Cristo sa nagkalain-laing nga pungsod sa kalibutan. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, sa sini nga buluhaton, luyag namon kamo makaupod. Gusto namon nga makaupod kamo sa kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Ini ang kabangdanan. Kung nga hugot ang amon pagtuo, nga ang iglesia nga amon ginpakigupdan, amo ang matuod nga reliyon nga sa aton Ginoong Dios. Bangod sang kami nagsulod diri sa iglesia ni Cristo, ang amon ginsunod, amo ang kabubuton sang Ginoong Dios nga gintudlo man sang Ginoong Hesukristo. Gani hindi namon mabatas, nga hindi namon ipabalo ukon ibantala sa inyo ang mga kamatuoran nga ini. Bangod nahibaluan namon nga kapareho man namon nga handuman ninyo nga mangin mapuslanon sa aton Ginoong Dios ang inyo nga ginahimo nga pag-alagad kag pagsimba sa iya. Bangod kamo man namuhuna na sang madamo nga sakripisyo kag nahibaluan man namon nga ini ginabuhat ninyo nga bug-os nga pagkasensero kag katutom. Apang kapareho sang ginapamatud-an sa aton sang Biblia nga tanan nga ini makaangkon lang sang pulos kun ini ginabuhat naton sa sulod sang reliyon nga ginpili sang aton Ginoong Dios nga amo ang iglesia ni Cristo. Gani mga pinalangga namon nga mga abyan kag mga tumalanaw, sa liwat ginabilin man namon sa inyo ining paglaygay nga antes maulihi ang tanan, agud mabaton ang saad sang Ginoong Dios nga kaluwasan, pangitaon anay ninyo ang matuod nga pagtuo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw.